Alas 5 na, 1 Western Visayas na. Alas 5 na, 1 Western Visayas na. We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Mga dalagko nga balita nga tutukan subong sa 1 Western Visayas. Pila ka mga magagmay nga negosyante sang baboy sa banwa sang uton, nagakabala ka na nga madulaan sang palangitanan bangod sa epekto sang ASF. PCG kag kapulisan, hugot na ang pagbantay sa mga puerto sa Bacolod City batok sa posible pagsulod sang ilegal nga droga sa syudad para sa maskara highlights. Pila ka mga himata sa mga nagtaliwan, nag-umpisa na sa pagpanglimpyo sa mga patio, duha ka semana antes ang piyesta minatay. GMA Regional TV 1 Western Visayas. May hapon mga puso in 1 Western Visayas. Sadsana sa maturan, kagulan sa ginadampigan. Ang Sinan Prietos live sa GMA Bacolod Station. Magadulong sa inyo sang komprehensibo nga mga balita sa Kabisayan na katungdan. Ako si Caitlin Revilla, live sa GMA Ilo-Ilo Station. Mga puso, pagdumili naman sa pagbaligyas ng baboy sa guwas ang uton ni Ilo-Ilo, nagresulta sa paghangawa sa mga magagmay nga negosyante sa banwa nga madulaan sila sang palangitanan. Samtang 21 ka mga livestock transport vehicle nga may karga sang pork products ginpapondo sa border control checkpoint sa Ilo-Ilo City. Si Zen Kilantang nakatutok. Nagabatsyag na sang kapyerdihan ang mga naganegosyo sang baboy sa uton Iloilo matapos nga ginadumilian nga magpagwa sang baboy sa banwa kasunod sang pagpositibo sa mga baboy sa African swine fever. Diri sa Barangay Poblacion East, nagakabala ka ang mga nagabaligya sang karne sang baboy nga madulaan na gid sang palangitanan, ilabi na nga hindi na sila makasupply sang baboy sa ilang mga suki sa gwa sang banwa. Suno kay manang Jonaline, halos nila mapaubos ang 48 kilos nga baboy. 8,000 pesos ang capital sini, apang 3,000 lang ang iya income. Ginapresentar naman nila ang animal health certificate sa mga customer nga ogtunganon. Kapon daw 48 kilos na ako baboy, wala kayo matunga. Binta ko, sobra 3 na. Hindi kami katag sa ngamon nga rasyonan sa mga outside nga ngamon nga mga ano, customer eh. Outside sa uton area. Ginpabaskog naman sang composite team ang pagbantay sa mga border control checkpoint. Sa datos ng Iloilo City Government, 21 ka mga livestock transport vehicles kahapon ang ginpapondo agud pangitaan sa nagakaigo nga dokumento. Duha ka mga may karga nga baboy kag processed meat nga nagtuyo magsulod sa syudad ang wala ginpahanugutan bangod kulang sa papeles. O dapat sina sang ilang meat products, especially pork, may label. So hindi pwede naka-plastic-plastic lang saya. Nga dogin putos mo lang be, kuan lang saya ya, suriso ang kita mo. Tapos naka-plastic lang sa white label, hindi na pwede, no? Dapat maara da nakapaskil ang ila license to operate. No, may ara kita ng mga picture sina. And certificate of product registration, naka-register ina nga product. Without any of this,
i-deny ka man Japan mag-enter. Samtang nagakansala na sang orders ang mga manuglatsyon bangod ginakulang ang supply sang baboy. Sa kinaandan, sa pagsugod sang Vermonts, makapaubos ang mga negosyante sang pulo kalatsyon kada adlaw. Apang bangod sang ASF scare, tag-isa, tubtubduhan na lang ang ilang madispose ng lechon nga baboy. Ginakabalakan naman nila ang pagsigisigi sa kaperdihan sang negosyo, ilabi na sa holiday season. Wala man agyapo may magbag-o, pero siguro hindi kaka-accept sing ano, sang imong order kung wala kami na uyatan nga baboy. Kay mabudlay sa buong magpangita sing baboy, wala kakadtuan. Sirado tanan, tapos okay lang kung mag-release sila ka mga papilis. Pero yung ibang nga lugar, nakaban sila. Hindi sila magatag sang veterinary. So kung wala ka baboy, hindi ka na lang magbaton sing order. I-ano mo na lang, i-cancel. Subong nagapabili nga estable ang presyo sang lechon sa diin nagabili 6,000 pesos tubtub 15,000 pesos depende sa kada kuon sang baboy. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas. Kapin sa 60 kakaso sang bagong variant sang COVID-19 na record sa Western Visayas. Mga bagong variant nagabato sa bakuna kag hindi gilayon ma-detect sang iban nga testing kits sunod sa isa ka health expert. Si John Sala nakatutok live. John? Kate, sino sa health experts, ang mga virus, kaangay sang COVID-19 virus, ang nag-evolve kag nag-lain ang characteristics agud mabatuan ang treatment nga ginahatag sang isa ka bakuna. Sa Piaxini, importante kuno sa gihapon ang pagpabakuna kag pagsunod sa health and safety protocols. Kung imo makita daw sa wala na lang subong sa mga tao ang COVID-19 virus, wala na sang physical distancing kag optional nang pagsuksok sang face mask sa mga pampubliko nga lugar. Buta nga mas nangin kampante ng publiko nga mga buhi nga daw kasubong na lang sang trangkaso ang COVID-19. Apang sa pinakauling nga monitoring sang Department of Health, 60 ka mga bagong kaso sang COVID-19 variant XBB. Kag 5 naman ka kaso sang variant XBC ang na-record sa Western Visayas. Wala pa sang ginpagwa nga breakdown ng DOH-6 kun sa diin ang mga nagpositibo. Suno sa Chief Pathologist ng Western Visayas Medical Center Subnational Laboratory nga si Dr. Stephanie Abelio, ang variant XBB kag variant XBC ang makabig pinasahi sa iban nga variants. Apisan nga hindi pa maatag ang pagtuon sa sining nga mga variants, suno kay Dr. Abelio, posible ini nga makatuga sang COVID-19 surge. They are known to evade ng testing. Detection, actually. Tapos ang iban, maski immunized ka na, ka-evade man sila sa immunization, sa mga antibodies na labas ta. Sa palabuton ng mga aktibidad sa rehiyon, lakip ng piyesta minatay, mga aktibidad sa holiday season, kag mga festival sa diin mas halugpagid ang mga protocols. Hindi malayo, suno kay Dr. Abelio, ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa rehiyon. Bangod makabing nga nagabato ang variant XBB kag variant XBC sa bakuna, magkatuhay ang nangin opinyon sang publiko kung bala makabulig pa ang pagpabakuna. Suno kay Manong Ariel, nga ako no nga mapabakuna pa kung hindi man lang gali mabatuan sang bakuna ang tanan ng mga variants ng COVID-19. Mukukurob siya, hindi na. Kumuman Japon. Duplaryo mo lang. Apang suno kay Manong Noel, mas maayog yun sa gihapon nga may duga nga proteksyon. Siguro, kung sa ako nang iya, namigid yan nga may vaccinated kay. Mas maayog yan nga vaccinated ka. Kaya ang variant siguro na may bulong mo na siguro nga ikaw ng ano. Ano man nga mga variant ang magtuhaw suno kay Dr. Abelio, importante sa gihapon ang pagpabakuna. Kung hindi kayo magpabakuna, all the more nga ang risk mo, greater ang chance mo nga magka-COVID kagit. Iti ang ibang ka-circulate pa man mo nga mga nga types ng COVID. Kate, suno sa mga health experts nga ang variant XBB kaga variant XBC ang hindi gid ma-detect sang pila ka mga test kits. Gani ang ginobra subong sa mga molecular laboratory diri sa Western Visayas among nagagamit sang nagkalain-lain yung mga test kits agud matumod gid kung ano ini nga sahi sang variant ang yara sa isa ka COVID-19 positive case. Kinahanglan kuno subong Kate ang active surveillance o kung but silingon nga ang nagpositibo sa COVID-19 na kinahanglan ma-in-aid nga ginatutukan bangod kun sang una nagamanifest ang fever sa mga naga positive sa COVID-19 subong naman posible nga ulihi na magmanifest ang fever.
gani ang active surveillance ang mugin ng kinahanglan subong sa mga COVID-19 positive cases. Kate? Madamong salamat, John Sala. Mga puso, B46, yung klaro nga probinsya lang sang Capiz ang nasunod sa Red Tide Zone. Yaring balita ang itutukan ni Daryl Marisarimiento. May nakitaan nga paralytic shellfish toxin ang banwas ng Batanaclan. Ini ang base sa monitoring sa B46 sinilang October 14. Apang pagklaro sa B4, wala ini ng kasulod sa kwalifikasyon nga makabig na nga may red tide. Actually, wala isang wala isang advisory, no, sa shellfish bulletin na positive ang aklan. Although sa monitoring, may presence siya sa sample, sa mid-sample, but then it's below the regulatory limit. Sa piyaksin yung panugyan sa ahensya sa LGU, kag sa publiko? Kung pwede, i-monitor lang natin, anay, kung pwede, kung magkaon sa isda, sa press kang isda. And then, hugasan gid kag kuan sa kinain sa mga hasang, mga kasudlan. Dugang pa sa B4, sa subong diri sa Western Visayas, probinsya gid lang sang Capiz, ang may red tide. Wala pa malift. Ara pa ang red tide sa Capiz. Right. Wala pa sang shellfish bulletin because it will take 3 consecutive results na negative siya bago i-declare na wala na sang red side, certain area. Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Baliki Home Foundation nagpasalig nga preparado ng highlight activity sa Mascara Festival. Pila ka kapuso stars magabisita man sa Bacolod City. Inigitutukan ni Eileen Pedreso live. Eileen? Kate, matamis nga yuhom ang makita sa mga nawong sang Bacolod doon. Bangod, mabatsyaga na gid ang Mascara vibe diri sa Bacolod City. Panigurado sa mga organizers nga manginhanda na ang mga ini sa dalagko nga events sini nga Mascara Festival. Ing grande nga production kag di kalidad nga programa kag performances ang ginhanda sang Baliki Home Foundation sa mga bisita sa highlights sang Mascara Festival subong tuig. Diri sa USLS Coliseum, nakahanda na ang setup para sa hiwaton nga Miss Bacolod Mascara karon sa gabi. 15 ka mga kandidata ang magapainis-indis agud makuha ang corona. This will be our last night, so kagabi nag-technical run na kami. So far, the girls, okay, good. Then, kagina, we have a closed-door interview for their preliminary Q&A. Kag nami, good. Expect arun man sunod sa festival coordinators ang world-class ng electric mascara float and dance-off competition sa Sabado sang gabi. Nakahanda naman ang 17 ka participating barangays nga magapasakop sa Mascara Street and Arena Dance Competition sa Domingo sang hapon sa Paglaom Stadium. Diriliwat masaksihan ang performances sa mga barangay. Suksok ang ilang madinuagon nga costume kag mga matahom nga mascara. May expect nila better staging, smooth ang mga events. So sa quality sang like sa staging gid mismo dapat naming stage, nami ang flow. Magahatag man sang dugang nga yuhom sa mga Bacolod noon ang pagbisita sang pila ka paborito naton nga GMA Sparkle Artist sa Kapuso Fans Day sa Biyernes alas 5 sang hapon sa SM City Bacolod. Makaupo diri sanday Bianca Umali, Return to Paradise lead stars El Villanueva kag Derek Monasterio kag si Running Man PH Hotshot Ruru Madrid. Samtang Kate, yari kita diri subong sa North Capitol Road kung sa diin ginahiwat ang final round sa dancing traffic enforcers. 14 tanan ka mga traffic enforcers ang magapasundayag sa ilang dance moves samtang nag-maneover sa trapiko. Madamong salamat, Eileen Pedreso. Taho, mga puso kasubong sa isa kapahina sa comics.
ang fan art sa isa ka eksena sa GMA Historical Portal Fantasy Series nga Maria Clara at Ibarra. Himo ni Pamela Clara Oconia, Pamela Jenna Sabuero. Ini nga nagapakita sang una nga pag-updanay na day Clay kag Fidel nga ginadala na day Barbie Forteza kag David Licauco. Siya post, ginpakita man ni Sabuero ang proseso sa iya obra sa isa ka Photoshop application. Mga puso, yari naman ang mga dapat bantayan sa Maria Clara at Ibarra. Samta mabashog, ang pagbubos ang ulan, igatuan ni Clay kay Ibarra nga mangin malain ang kapalaran ng day Basilio kag Crispin sa kamot sang mga praile. Hingyon man sini si Ibarra nga maghimo sang tikang para ini ang mapunggan. Ang problema, wala sang pruweba sa iya igapanghamban. Magabisita naman si Padre Salvi sa balay ni Maria Clara apang may malain ini nga tinutuyo batok sa babae. Kung ano ini, kag kuna siya ang mangin madinalagon tutukan karon sa Maria Clara at Ibarra sa GMA Telebabad. Pagkatapos ang 24 oras sa GTV naman alas 9.40 sa gabi. GMA Regional TV 1 Western Visayas. Panagang kontra ASF pinagi sa border control checkpoint sa Banwasang Pavia, tama bala kahina? Municipal Agriculture Office kag PNP nagdepensa. Iningitutukan ni Darrell Marie Sarmiento. Hindi na siguro magkataka ang publiko tiun malutsan gid man sang African swine fever ang mga baboy dire sa Banwasang Pavia. Masubo man paminsaron kag makapanghayhay ka na lang tiun makita mo sa border control checkpoint ang mga salakyan nga hilway man nga makalabay. Wala man gani ginacheckar isa-isa kun ang karga baboy bala o kun pork meat products gikan sa red zone. Depensa sang Municipal Agriculture Office kag Municipal Police sang Pavia. Limited lang gid sa visual. No, visual search lang gid kita. So that is why nga ang ato lang da nga no is kung ano ang mga makita naton. Like abi may makita kita nga mga karga nga mga baboy. So gina-check naton kung may ara na siya nga nagakaigo nga mga dokumento. Sa aton abi protocol sa pagkandak sang checkpoints, amo lang aton nga ocular inspection. Amo na ang agin ko ni Chief Aranyo nga may ara kita spatter before and after. Okay. May spatter kita before to determine nga ara gid siya sa ginakarga sa transport vehicle. Sa punto de vista sang pilaka pumuluyo, sige na lang. Importante, bisan paano may panagang pa kontra sa ESF. Wala man sila may nakita nga baboy nga kinano. Para man na ano sa tao, ah, makabulig. May mga van, mga angkar-angkar na ginano sa baboy. Okay man na guro eh, ah. Para hindi ka anong baboy. Bulang, ah. Samtang, abiso naman sa National Meat Inspection Service. Ang meat products antes baklon. Dapat siguraduhon nga may meat inspection certificate. Pakaalaga po ng meat inspection certificate kasi ito po yung nagsasabi doon na kailan ito kinatay, kailan ito na dispatch from the slaughterhouse o from the dressing plant kung yan man ay manok. At nandun yung oras na kailan ito na dispatch at kailan ito na nakatay at anong date. Tandaan man, agud, masigurado ang kalidad. Dapat kun warm ang karne sa sulod sa 8 oras, mabaligyan na ini. Kun chilled, sa sulod sang 24 oras ang disposal. Pero kung frozen, pwede pa magdiner sang inadlaw sang tinaliktan nga bulan sang Setyembre na kumpiska sang NMIS ang 244 kilos sang ginakabig hot meat sa Ilanangin strike operation. Ito po yung option from surveillance or surveillance activities conducted by LGU. Mm-hmm. LGUs. Oh, nag-conduct po sila ng monitoring and surveillance. Kung po sa mga na-identify nila, then nireport nila sa amin, humingi sila ng tulong o backup para magkaroon ng strike operation. Upon kay Hans Disherto, Darrell Marie Sarmiento,
1 West Visayas. Philippine Coast Guard at Maritime Police doble bantay sa mga puerto sa Bacol City ng Negros Occidental. Agud masiguro nga hindi makasulod ang mga kontrabando sa tiyon sa Maskara Festival Weekend Highlights. Street parties tutukan sa kapulisan. Yaring balik ang atong gitutukan. Kung wala toong sinadya sa dalanon, sunod sa otoridad, oportunidad man ini sa mga drugisa nga ipanusot sa mga puerto ang bulto-bulto nga Cebu. Butang, nga agon mapunggan ang pagsunod sang droga kag mga kontrabando sa mga puerto sa Negros Occidental kag Bacol City sa magdagsa sa bisita sa Maskara Festival. Gindugangan sa Philippine Coast Guard ang K-9 unit sini sa strategic locations. Directed my K-9 unit no, to add additional canine dogs, especially the narcotics dogs. No? Taman-tama naman, may dumating kaming mga bagong dogs halin sa Manila. No? So ngayon, naka-deploy sila. We're targeting the Bredco port. Of course, not only Bredco but also the Dumangas port. Ang Police Station 8 naman sa Bacol City Police Office, isa sa mga nagapanguna sa pagtutok sa multi-million drug operations sa syudad, ginatutukan ang paggamit sa mga kabataan sa drug groups. O may harap kaning 150 lang, 200, may gagmay kaayo. Affordable subong ang drugs, pero ginagmay ang baligyanay. Sa impormasyon sa kapulisan, isa ka dako nga drug personality nga may contact sa Manila kag New Bilibid Prison ang inapasuni may idagdag nga madako nga bulto sang droga tiol sa Maskara Highlights butang nga ila ini ginatutukan. So, halos hindi mapattern ang ilang giyo. So may ginagamit nga bata, minor de edad. Tapos nasubong ti pila 2 weeks na kami kapulo-pulo. Wala kami sa may nakuha pa. Liwat nga ginpandaman sa kapulisan ang party-goers nga ginadumilian ang pagdala sang patalom kag botelya sa ilimnon sa party sites. May ginpahamtang ang mobile jail facility ang BJMP sa din mahimo temporaryo nga ilupot ang mga nagapasaway. Opo, Kirill Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Mga patsyo, amat-amat na nga ginapadulungan sa mga luyag makatemprano paninlo sa mga pansyon sang ilahimata nga nagtaliwan. Leganes LGU nagpahayag nga bukas sa mga patsyo sa Banua sa adlaw sang piyesta minatay. Si John Sala nakatutok. Duwa ka tuig na gitpasiraduhan ang mga patsyo sa piyesta minatay bangod sa COVID-19 protocols. Subong ato igliwat ini nga pagabuksan para sa publiko bangod sa mas ginpahalugan na nga mga protocol. Masobra isa kasimana pang nabilin antes ng piyesta minatay apang subong pa lang amat-amat na ginapadulungan ang mga patsyo ilabi na sa mga himata sa mga nagtaliwan nga luyag temprano nga makapaninlo. Okay, matawai sir. Matawai. Sige, para damo man ka duaw eh. Si Manong Rex na abdan sang news team nga nagapaninlo sa mausoleo sa iya mga ginikanan kag magulang diri sa Leganes Catholic Cemetery. Eh, wala mo sir, ga ulan-ulan blat ini nga gawto man simpo nga kwan. Maka panina mintura tabla nga nami sang simpo kay kung gaulan daw hindi git mayo siguro ma minta kita. Kado mayo git siguro sir nga mabuksan sir kay iti mga tao do gusto git nga magbisita sa ilang mga himatay blat. Kaadlawan naman subong ni John Joshua gani ginpili sini nga bisitahon sang mas tempranong iya nagtaliwan nga amay. Suno sa iya adlaw-adlaw sarang manaton nga hatagan sang tion ang aton mga nagtaliwan nga himata. Apang lain gid kuno kun sa adlaw sang mga minatay mabisita taman sila. Duwa ka tuig nga ti nga way naton sila mabisita during sa adlaw sang mga patay. Kaya subong dapat gid man nga tagaan naton sang opportunity nga magbalik kita liwat nga magbisita ka magdumdum sa aton nga mga himata nga nagtaliwan. Suno sa Leganes LGU hugot ang ila pagbantay sa tanan nga mga entry kag exit point sa mga patio sa Banua ilabi na sa Nobyembre 1 kag 2 sa diin amo ang pagdagsa sa mga tawo sa mga patio. Wala man ginadumilian ang mga hindi bakunado nga makapadulong sa mga patio kag hindi man required ang pagsuksok sang face mask. Apang kung pwede man lang, mas maayo ko naga face mask na lang bilang protection man sa kaugalingon kag sa iban. Kaupon sa aton nga PSTMO, ipasiguraduhon naton nga ma-observe ang social distancing kag kaupod man sa aton nga PNP, mag-provide sila sa security force sa may area na mapasigurado ang peace and order. Lakip sa mga nadumilian ang pagdala sa mga patalom, flammable material, armas, kag mga matunog na speaker sa sulod sang patio. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.
Sa Isabela naman, probinsya sa Negros Occidental, asawa patay matapos ginbuno sa iya kaugalingon niya bana. Samtang sa San Remigio Antique, manguma ginlabo patay sa iya bayaw. Si Ashley Liza nakatutok. Isa ang patay, samtang isa ang pilason sa nagluntad nga pagpaniro sa Barangay Santa Fe, Pilar Capiz, Lunes ang gabi. Suno sa Pilar Police, upod nga nagainom-inom ang mga manguhuma nga Sanday Oldarico Alapane, 26 anyos, Hadjade Bernat, 24 anyos, kag suspect nga si John Ray Vasquez ang nagluntad ang indi pagintindihanay. Sa pagpauli ng mga biktima, ginbanggaan ang mga inisang suspect kagintiro. Nakadalagan pa si Alipane matapos naigo sa likod kaghita, apang napuruhan gid si Bernat nga may tatlo kaigo sang bala sa nagkalain-lain nga bahin sang iyang alawas. Narecover sa crime scene ang apat ka basiyo sang kalibre 45 kag isa ka bala. Nagpalagyo ang suspect matapos ang krimen. Sa San Remigio Antique, patay man ang isa ka manguma matapos ginlabo sa liog sang iyabayaw. Natabo ang insidente Lunes sang gabi sa Barangay Tubudan. Sa pagpangusisa sang kapulisan, may nagluntad nga argumento sa tunga sang biktima nga si Hernani Lumugda, 52 anyos, kag sang iyabayaw nga si Romel Terania, 23 anyos. Nagkuha sa binangon ang suspect kag ginlabo ang biktima nga naigo sa liog. Gindala pa ini sa ospital apang gindeklara nga dead on arrival. Arestado na ang suspect. Naghapa sa tunga sang kampo sa Barangay Kamangkamang Isabela, Negros Occidental ang 55 anyos nga si Digna Camacho matapos ginbuno sang iya mismo bana nga si Fredo Camacho. May pilas ini sa tuong bahin sang iya dughan nga gintunaan sang iya kamatayon. Sa pagpangusisa sa kapulisan, masaming nga nagapangimon ang suspect sa umagad sini, ilabi na ako makainom. Ginapatihan nga nakatugong ini sang agwa de Pataranta sang ginpalulungan ang asawa samtang nagapanghilamon sa kampo kag ginbuno. Nakapalagyo ang suspect matapos ang krimen. Ashley Liza, Juan Western Visayas. Nakabaton sang pagdayaw ang partnership na ni Alden Richards kag Bea Alonso sa Startup PH, alin mismo sa executive producers ang startup sa South Korea nga si Yu Sang Won. Sa Chika Minute sa 24 oras, ginpahayag ni Yu nga na-impress gidini sa pagpanikasog sa GMA Entertainment Group nga magustuhan sang original fans kag local audience ang programa. Ginpahayag pa sini nga Sanday Alden kag Bea ang nagdugang pagid agud kawilihan ng ila character. Samtang yari naman ang mga dapat bantayan sa labi pagid nga nagatahom nga istorya sang Startup PH. Padayon ang pagpangimon sa pagkalapit sang tagsa-tagsa sa kay Danny. Sa siningation si Trista naman ang mga batsyag sini. Pagkatapos ang pagtililipon, igadulong ni Dave si Danny. Pamangkoton man sini ang babae kung ano nga kinaiya sang isa kalalaki ang iya ginapangita. Ano'y hanamangin sabat ni Danny? Tutukan karon sa Startup PH alas 8:50 sa gabi sa GMA kag alas 11:30 sa gabi sa GTV. Mga puso para naman sa ato niya lakas ang panahon sa monitoring sa pag-asa. Ulihin na si Platan si Tropical Depression Obet, 930 kilometers sa nasidangan nga bahin sa extreme northern Luzon. Si Obet ang may kadesigon nga 45 kilometers per hour, kagkabasugon nga 55 kilometers per hour. Wala inisang direktong epekto sa rehiyon. Ang magalumon nga kalangitan, lapta-lapta nga pag-ulan, pagpanaguob, kagpagpangilat, nga ma-experiensyahan diri sa aton sa Western Visayas ang tuga sang localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan ang hangin kagbalod sa rehiyon. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Sinkwentaydos ka mga personnel na gikan sa Human Resource, Operations kag Administrative Departments alin sa 41 ka mga establishmento ang nagpakigbahin sa Employers Forum sa Rojas City sang Damlaglang. Iniagin pangunahan sang Dole Regional Office 6 pinagi sa Field Office sini sa Capiz. May tema nga strengthening conflict resolution in the workplaces. Ang forum ang nagsentro sa pagresolbar sa mga konflikto sa trabaho. Nakita ni Dole 6 Regional Director Attorney Sixto Rodriguez Jr. ang pagtingwa sa employers nga mangin malinong ang ilang negosyo gani siyang nagapati nga ang forum ang mangin mabinungakon para sa mga negosyante kag mga empleyado. Mm-hmm.
Mga puso historian, ginpatpat ang mga rason sa pagsaulog sa Maskara Festival. 43 katuig na ang nakaligan. Tinaga nga maskara, ano ba lang buot silingon kag persona sa likod sang terminolohiya aton kilalahon. Yaring balik na nga itong gintutuka. Antes pa magsinadya subong ang Maskara Festival, kapuso throwback kita anay. Ang pamangkot, ano ba lang rason nga amay ginasaulog kita nga fiesta? 43 katuig ang nakaligad, ginbunag ng maskara sa paglaom ng matabunan sining kasakit nga nabatsyagan sa mabakulod noon kag negrense sang pagkadugmok sang industriya sang kalamay sang 1980s nga mayor nga palangabuhian sa isla. April 22, 1980, sang nalunod naman ang barko nga MV Don Juan kung sa din madamo sa mga buwena familia, estudyante kag lokal nga personalidad ang nagkalamatay. Ang natabo to da ng Don Juan after the Holy Week, majority sa mga passengers are from nagbakasyon from Baguio nga pabalik. Ang iba niya taga Manila. May ara man niya nga iban, lucky enough, may mga na-cancel sila ya pagsakay. Ang pag-obra sa maskara ang girhimo sa mga local artists sa idalom sa Arts Association of Bacolod Santo. Agud may palangitan-an ang mga tao. In the 80s, amo gina siyang pinaka-worst na gidyang dekada sa Negros nga nag taktak na ganyan, kung sa kwan pa bala, nagaluhod na ang Negros sang downfall sang sugar industry. Ang sikat niya artist, kag-cartoonist nga si Ellie Santiago, ang responsable sa terminolohiya. Ang mas, nagkakahulugan people, ukon many, kag ang kara naman faces, ukon festival of many faces. Ang kamanghuran sini nga bata nga si Kimmy, apadayon niya ginapabugal ang legasiya sa amay nga nagtaliwan sa edad niya 51 matapos na aksidente. All he cared about was how he could serve the community. For example, ang the Maskara Festival, when it was conceptualized, if I remember correctly, ang ginapaminsar niya man to before was how to help make a cottage industry nga inablang he could nga how could he teach people to make masks nga para this can be a local enterprise while things were down. 43 years after, ang Maskara isa na ka-world-renowned festival nga ginadagsa sa mga turista kada Oktubre. I mean, in the world happiness meter, I think you guys are number one. I've been all over Southeast Asia, but a lot of people are just miserable. Not in this country. Ang Maskara, simbolo sang kabakod sa mabakulod noon kag negrense. Simbolo sang kusog, patimaan sang abilidad, nga sarang gihapon kita makayohom sa tunga sang kasubo, kag kasake. Ubod kini ng Kisilyo. Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Bata nga nalumos sa suba sa Kubay Haron na sapwa ng bangkay sa suba nga sakop sang barangay Hinaktakan Lapas. Pamilya dugang ang kasubo bangod subong adlaw ang pagsaulog pakuntani isang biktima sang iya kaadlawan. Samtang isa man kalalaki nga ginapatihan may kuyap ang nasapwan nga wala na sang kabuhi sa creek sa barangay Lobok Lapus. Si John Sala nakatutok. Nagahilibion ang iloy ni John Eric Gallio ini matapos personal nila sang iya pamilya nga ginkilalang bangkay sini nga nasapuan nga nagautaw-utaw sa suba sang barangay Hinaktakan Lapas, Ilo-Ilo City. Suno sa manugpangisda ang una nga nakakita sa bangkay sang una wala lang sinigin sapak ang bangkay bangod sa iya pagpati nga base kun ano lang kuno ini nga nagalutaw. Apang sang ginpalapitan diri na niya nakumpirmar nga bangkay gali ini. Ang ulo yan kag likod kag buli kitao no mo. Temo to ginbalik ko pagani iliwat. Nga para nga makunang ugid. Siya gid eh. Muto doon yung kadwa mo si Kagawad Abares. Nakunting baging ko to anay. Kaya nako na muna ni Gurong ilagi na pangita. Nadugangan pang kasubo sang pamilya bangod subo nga adlaw ang ikanapulo kung tadi nga kaadlawan ni John Eric. Gani sa baylo nga magkasadya, trahedya nga makabig sang pamilya ang hitabo. May plano pa kung tadi nga simple nga birthday celebration ang pamilya ni John Eric para sa iya apang hindi na matuman. Salamat na gani ko yung nakita sa buot ng bata ko yan. Si John Eric ang nalumos ang Lunes sa suba sa Kubay Haro. Ginapahayag ang intiklod ini sa mga kasubong mansini nga bata. Si John Eric ang subang sa tatlo ka mag-ululutod kag grade 4 na subong. Naligo na sa sir kay suba, intiklod ko po jablagin sipa, tiba ay siguro ka na punuran siguro.
Samtang kahapon naman sang hapon, isa ka lalaki ang bangkay na sa nasapuan sa creek sa barangay Lobo, Clapus. Ginkilalang lalaki kay Chenard Borromeo, 22 anyos kag residente sang barangay Lapus, Norte, La Paz. May kuyap si Borromeo suno sa La Paz Police base sa impormasyon nga nakuha nila sa pamilya. Base sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan, posibleng nga ginatake sang kuyap ang biktima samtang nagapanguha sang sisi sa lugar. Gintinguan pang ini nga dalon sa ospital apang wala na natabangan. Upod kay Cyril Duque, John Sala, Buona, Western Visayas. Nagikan sa pagkaluto sa nagapangulihi nga team sa standings ni AAC Generals, nagbawi ang NCAAC si 98 Men's Basketball Tournament League leader nga Benilde Blazers batok sa Mapua Cardinals. Sa hampangin patigayon sa Phil Oil Eco Oil Center sa San Juan City kaina sang udto, ginluto sang Blazers ang Cardinals sa score nga 85-72. Ang kadalagan sang Blazers ang ginpangunahan sang best player of the game nga si Will Gozom nga nakatigayon sang 25 points kag 8 rebounds. Sa second game, ginpaslaw sang LPU Pirates ang handom sang EAC Generals nga asod-asod nga kadalagan matapos siniyang nagpangibabaw sa score nga 79-73. Bangod sini padayon ang pagpangulihi sang Generals sa standings. Bantayan naman sa Biyernes alas 12 sa udto ang engkwentro sa tunga sang San Sebastian Stags kag JRU Heavy Bombers. Ini ang pagasundan sang Sambuas sang Arellano Chiefs kag Letran Knights. Ang hinampang sa NCAAC sa 98 Men's Basketball Tournament ang live man nga malantaw sa GTV kag sa streaming sang GMA Sports PH kag NCAA Philippines official Facebook page. Mga kapuso, especially ang mga negosyante, kung may plano pa lang magsulod sa World of Business, malantaw kita buwas sa GMA Regional TV Early Edition kung paano nag-umpisa si Mary Grace Hiponia sa niya Samgyup Business sa 300 pesos lang. Siyempre, hindi man magpaperde kung diskarte ang istoryahan si Engineer Sani Balinas ng Santo House Boy, manugarab sa uma, subong mechanical engineer na. Ipakibahin niya ang mga diskarte nga yaginhimo para makasulod sa klase bisan wala pa sang balon. Sa Biz Talk, matuon kita kung paano maghipid kag magnami ang aton penmanship sa bulig sang calligraphy artist nga si Denise Marie Silva. Lantawon ta man syempre ang pila sa iya matahom nga mga obra. Inatanan lantawon ta buwas, October 20 sa GMA Regional TV Early Edition alas 8 sa aga pagkatapos sang unang hirit. Samtang mga kapuso, 67 days to go na lang, Pasko na. Mahimo niyo malantaw ang ininga episode sa GMA Regional TV official website www.gmaregionaltv.com. Pwede man mabisita kag i-click ang subscribe button sa GMA Regional TV official YouTube channel para sa mga updated nga balita. Kag sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas, kag sumuman sa aton mga kapuso abroad, madamong inyong salamat sa inyong padayon niyong pagtuto. Mga kapuso, mag-isa kita kag ibaloon ang mga balita tungod local news matters. Ako si Caitlin Revilla, nagahatag importansya sa mga balita lokal. Sa ngalan sang bugos sa puwersa sang One Western Visayas News Team, ako si Eden Prietos, buong puso para sa Pilipino.